Sa number 8, supermarket sa Barangay Sumag sa Bacolod City ang ginatuyo kawatan sa mga sospek nga nag-agi sa kalog. Naalarma ang mga security guards ang Metro Supermarket sa Barangay Sumag sa Mabatyagan nga may nagapaniltig sa idalom sang salog sang supermarket. Gani gilayon sila nga nagpaalinton sa katapos ng Police Station 9 kainas ang aga. Sang mausisa, nakitaan nga may buho kag mga litik ang floor tile sang kumbuyahan. Malapit lang ang buho sa ATM. Na-trace ang pulis nga ang buho ang nagaangot sa drainage system pagkato sa manhole nga yara sa gwa sang commercial establishment. Na-recover man sang PNP ang hydraulic jack, lagari, bolt cutter kag mga pagkabutang sang nakapalagyo nga mga kawatan.